Manila, Rod. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna ang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, talisay DRMO ginimutig ang report nga wala sang gasolina ang ilang ambulansya rason nga wala nadulong sa ospital ang pasyente nga napatay. Syudad sang Bacolod, target kaliwat gamiton ang quarantine pass. Sa mga balita nasyonal, nagkalamatay sa pagpangluthang sa Cotabato, nagdangat na sa Siam. Militar, ginbawi ang rekomendasyon nga martial law sa Sulu. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Agosto 31, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya. Good morning liwat sa aton nga mga Facebook followers. Welcome to this Aksyon Balitang Bayan numero 1. Sa aton nga mga early risers, mga temprano pagabulog daw. Heaven, good morning. Sakay Fortunato Ulysses de la Cruz. Good morning, man. Mary Jane Mendoza, kag Gerald Guillermo. Good morning ko no sa good morning ko no Action Boy. Labi na sa binibini mong partner na si Ma'am Dorel. Ay, Bongga. binibining marikit. Good morning, Action Boy. Good morning. Good morning, Action Dorel. correct. Binibining marikit. Sa utan na karamihan ni Action JM. Pero sagad na siya, Action Boy. Aga ba? Yes, TikTok na siya mong. Correct. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning ma'am. Kagay Susan Jaime Allen, mayang agaman. Sakay Judenia Sarmiento Pueg, good morning sa imo dira. Kay Christine Villalobos, ari nga itong mga regular niya, mga top fan inis na yan, no? Sili Donya Santillan, good morning Aso Radio, still watching from La Carlota City. Dennis Richard Tibor Roma, rin na siya. Kaysa naligan na burawan si Action Dorel. Oh, subo nag-early pa siya bugtaw. Congrats, Dennis! Energy! Darlene Desandario, good morning ma'am. Sakay Sher Natividad. Eduardo Labayan Junior, good morning man. Kay Dennis, may results sa NBA gali nagdaog naman ang Boston against Boston Raptors. Celtics. Kuno ni second round na ni sa playoff. Boston Celtics against Toronto Raptors. Siling ko gi-joy. Mama ko to siya daan niya kung ano na yung daan niya. Gani man. Concepcion Rodriguez, happy birthday kuno kay Jenny Tihada. Happy birthday, Jenny Tihada. Kaya dinatamiyaw ko man sang birthday mo sa akong classmate, si Teresa Linaha Kayaw. Happy birthday. Yes, Karon happy nga adlaw. birthday. Marce Rombines Unio, actually nga pag-greet ni si Marce, no? Marce Rombines Unio, good morning man. Gingging Arroyo, mayang aga, sakay Kapitan Leopoldo Duran Jr. Top fan naman ni sa subong.
Gala. Top fan naman na siya. Ikaw naghatag sang badge sa iya. Bintra ko na siguro sa Energy Fans Club ay. Gala. Sige. Dapat timprano. Timprano man siya nagbugtaw, no? Timprano siya Ang member nagbugtaw, dance sa Energy Fans Club, timprano pagkabulugtaw. Si Ray Jan malang hindi. Late na na siya. Dennis Perma. Yes. Good morning. Sige, Dira sa may Action barangay Boy. Singkang Airport ni sila. Okay. Ano na Action Boy, no? Last day of August, nasubong, no? Correct. Ala, boss, ara na si ano? Ara na si Joms. Si Marijan. Joms. Ano naman yung Action Boy? Sadya naman ni boss. Kaya man din, syempre, yung batian ka na nga mga, mga... Pero kayo daw nag-adjust ng si Joe Marichan sang iya kwan, di ba? Sino nga ba sa ikaw o si Eden? Ambot lang, nag-adjust. Nag-adjust mo sa sang iya nga kwan nga mga Christmas songs. Whenever I see girls and boys wearing face masks on the street. Amo na. Wearing face masks. Doka, in fairness, si Jose Marichan. Boss Action Boy, for sure, imo news feed puno gina sa Correct. gatika na Whenever. siya, no? Ay, hindi gatika gagwa na gina siya. Gagwa na siya. Gusto mo pa music ta sa bong? Sang whenever. Karon hindi ano yung lata na yung gusto. Para una tayo sa tanan. Lata na yung September, patapusan mo na gusto. Okay, sige. Sige. Patapusan tayo. Wala problema na. Sige. Standby sa iban ha. Later naman ang iba natin yung mga Facebook followers. Standby sa aton nga mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:09. Sa detalye na sang mga balita lokal. Ginimutig ni Geoffrey Gutierrez, Officer in Charge ng Talisay City Disaster Risk Reduction Management Office, ang aligasyon nga wala sang gasolina ang ila ambulansya kaso napatay ang isa kalamharon nga lalaki sa siyudad San Talisay. Suno kay Gutierrez, wala sang kamaturan na napalayag sa Facebook post. Patag sang officer in charge, wala sang may naka-standby nga ambulansya sa ila opisina bangod maginkuha kagindulong man nga mga pasyente. Ang hinimo sunig gamit ang isa ka salakyan apang hindi ambulansya para may sakyan sang utod sa napatay nila nga himata. Agud lagso ng pasyente nga sakay sa tricycle padulong sa Teresita Landoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay. Ginako ni Gutierrez nga natabuan nga yara ang tagreklamo sa pag-abot sang duha ka mga bagong ambulansya para sa DRRMO apang wala sang gas apisar sa gas station ini naghalin. Ginako sini nga sa gas station halin ang duha ka bagong ambulansya apang wala matugungan sang gasolina bangod nagakinanglan pa sang trip ticket rason nga nagpauli anay ini sa opisina kag nagbalik sa DRRMO. Wala sa man gintugutan nga gamiton ini kay base hindi makalambot sa ospital ang reserba nga gas. Luyag lang klaruhon ni Gutierrez nga wala sila nagpamalibad sa mga tagreklamo kag naghimo pagani ini sa ideya nga malagas ang pasyente agud sa ospital na naabtan kag napatay na ini. Nagapati ang officer in charge nga nalamuran na naman ini sang pamulitika. Ang City Health sa Talisay may duwaman ka ambulansya nga separar apang wala ini nagamit sumong kay nagpositibo ang driver kag lockdown man ang opisina. Kung magapagawa man sa kaugalingon nga statement, si Talisay City Mayor Neil Lizares may angot sa mo nga hitabo. Target nga liwat igapatuman sang gobyerno sang Bacolod ang pag-usa sa home quarantine pass sa HQP umpisa sa Setyembre 3 tubtob 15. Ide ang isa sa mga ginanunsyo ni Mayor Evilio Lurnia sa isa ka video message sa iya official Facebook account. Una na nga naghatag sang sangguniang palunsod kay Lurnia sa executive emergency nga naghatag sang iya poder nga magpatuman sang dugang nga protocol kontra COVID-19. Suno kay Lurnia ang HQP ay gapanagtag sa mga punong barangay nga mo maghahatag sa mga pumuluyo. Ginpathag ni Lurnia anuman ang manging quarantine status ang syudad. Ang HQP system ay patuman sa Setyembre 3
tubtob 15 samtang mayara naman sa exemptions. Sunod sa alkalde ang pag-usar sa HQP ang dugang nga measure sa tuyo nga maganaga ng COVID-19 infections. Ginanunsyo man nila diya ang pagpahamtang sang border control kag checkpoint sa syudad sa amo nga petsa. HQP will be again distributed to our households, to our barangay captains and barangay officials para nga sa target date naton subong nga September 3 hasta 15, we will, in addition to whatever quarantine status ihatag sa aton sa national IATF. Kabahin sang pahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Linerdia. Samtang gitbahag naman ni Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales nga may mga numbered barangay na sa syudad ang nag-umpisa panagtag sa home quarantine pass o kon HQP. Sunod kay Gonzales, ang HQP nga may control number ang ginimprenta sa syudad kag ini ang ihatag sa barangay para pirmahan sang kapitan antes nga ihatag sa isa ka miyembro sang pamilya. Ang HQP holder ang nag-edad 18 tubtob 59 anyos. Duwa pa ni Gonzales, may iba ni Dalagko nga barangay ang wala pa nakabaton sa ila HQP kaangay sang barangay Takuling nga kinanglan sang kapin 15,000 ka HQPs. Ginklaro ni Gonzales nga wala pa sang guidelines sa ginpapanaog angot sa pag-usar sang HQP kag initanan ang mga depende pa sa executive orders sang alkalde. Nagpanugyan si Gonzales sa publiko nga hulato na ila HQP nga ipanagtag ini sang barangay sa kada balay. Sa isin, kung napangatag na kami, wala pa. Oo. Amo na nagawa na, yung ratong nila, kay kabalo ka naman sa tao. Wala minta, tumbid ang iyo, ni Mayor, hindi kaya ko siya, sila iyo. Ang kabahin sa pahayag ni ABC President Lady Gles Gonzales. Ginobligar ni Police Major Jigger Jimeno kay pesang Talisay City PNP ang yakapolisan nga magpartisipar sa Uplan on Time Big Time Mass Swab Testing. Suro kay Jimeno bangod nga kabakin man sila sa nga frontliner kinahanglan nga magpasiguro man sini ang estado sang ila ikayong lawas. Magluwas sa kapulisan, ginlakip man sini ang mga non-uniform personnel kay banpang nagatrabaho sa police station. Nagalaom si Meno nga mga negatibo lang ang tanan nga resulta kag gilway sa virus sila tanan. Ang Talisay PNP ang mayara sang 69 ka miyembro sang kapulisan, lakip na si Jimeno. Ginpahayag naman ni Bacolod PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico nga generally peaceful ang duha ka adlaw nga mass swab testing nga ginpatigan diri sa syudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Pico nga base sa assessment sa mga opisyal sang kapulisan sa syudad, wala sang krimen kag matawhay ang mga dalanon. Ginpahayag pa ni Pico nga 80 tubtod 90% nga wala sang movement sa mga salakyan kag sa 8 ka mga outer border control nalakip na diri ang 27 pa ka mga inner check-up points. Ginpasalamatan ni Pico ang iyang mga kaupdanan, barangay officials, ilabi na pumuluyo nga sa pihak nga wala sa ginpagawa nga home quarantine pass, nagsabat naman ini sa panawagan sa mga opisyal sa syudad. Sa karon nagalaom ang kapulisan nga magahagan-hagan na ang kaso sang COVID-19 sa syudad. Nakilala na ang bangkay sang duha ka mga lalaki nga nasapuan sa tong Huwebes ang gabi nagligad nga semana sa Purok Menuswagon, barangay Atipuluan, syudad sang Bago. Sunod kay Police Major John Joel Batus-Batusan ang hepe sang Bago PNP, mismo ang asawa ang mga nagkilala kay Cristor Hinulos, 30 anyos kag nagapuyo sa barangay 35, syudad sang Bacolod. Ginkilala man sang amay ang isa ka biktima nga si Ruben Cardenas, 28 anyos kag nagapuyo sa barangay Villamonte sa amuman nga syudad. Sa karon hindi pa makatag sang duga ka detalye si Batus-Batusan kung paano ginpamatay kag ginwigit lang ang mga biktima. Wala man sa may mahatag impormasyon ng hepe kung ano ang trabaho sa mga biktima kag motibo sa pagpatay. Madumduman, Agosto 27 sa alas 11 sa gabi sa nasapuan ang mga biktima nga may mga gapo sa pangtubtub subong. Wala pa sa investigasyon sa motibo sang krimen si Batus-Batusan. Sir, nakilala na sir, yung KWA, muna to sir, si Cristo Ray Hinulos, accordingly 30. According sa report sir, barangay 35. Ang asawa mismo sir, nagkadto sa police station. Ang ginakonsolidate pa naman subong tanan sir para Kabahin sang pahayag ni Bago PNP Chief Police Major John Joel Batus-Batusan.
Nadakpa naman sa bypass operations ang Talisay PNP ang street-level individual o kung SLI sa Hacienda Naka, Barangay Bumog, Siyudad San Talisay. Ang nadakpan ng kilala kay Joselito Valeros, 23 anyos, pumuluyo sa amuman nga lugar. Nakuha sa puder ni Valeros ang balor 30,000 pesos ng inapatihan shabu kag 500 pesos nga bypass money. Sunod kay Police Major Jagger Jimeno, ang hepe sa Talisay City PNP, si Valeros nagakuha sa supply kay Michael De Vinagracia, nga kilala nga drug personality sa siyudad sa Silay. Ang suspetsado karon mga pangatuban sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:17. Kag sa ato naman Nagkalamatay sa papaglutang sa Cabatu, nagdangat na sa siyam, samtang militar ginbawi ang rekomendasyon ng martial law dito sa Sulu. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Live Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamatiyan na. Okay, good morning again, Aksyon Dorel. Yes. Sa kaimigo naton, Roberto Juanbol Gallo, good morning. Lilian Bermudez, Marilo Varera, maayong agaman, kag happy birthday mangali. Sa akon man nga isa sa mga amigo ko ginasuod, si Rogelio Boy Ebon. Oh, wow, Ebon. Ebon ginaya apelido. Hindi Ibon ha? Very cute. Ebon ginaya. Very Si Boy Ebon. Good morning and happy birthday. Alin sa imo ka happy batch. birthday. Kadamo, sang friend mo subong nga may birthday, Action Boy, no? Classmates mo ginitanan. Classmate mo ginayatanan gali. Sige, happy birthday kid sa naga-celebrate sang ila kaadlawan subong adlaw, Action Boy. Correct. And, sige. yes. Sige, di na tatawagin Alex na, Fuentes, diri kita kamigo naton Alex Fuentes kay Mike Javier, gapamati lang sa Sumag, no? Shabel, good morning. Alan Transporto, monitor ko si ato gina-shout out si Toto Allen sa Masville, Barangay Kubay. Monitor man mga angels ko, Joy Lanlan.
Ano pa gani? Annalise Sindico. Sa taga-barangay Pahanukoy ko no, kay Mama Hilda, good morning man. Si, June Sibalios. Sino? Si Dennis, alas 3 pa lang, bugtaw na siya? Or Dennis, alas 3 bugtaw pa siya? Roma. Ha? Roma. Oo. Kaya may dinas, pero mata diya mo. Dennis Roma niya. Oo. Alas Grabe 3. man si Dennis, ba in fairness ha? Dugin swilduhan, git siya, no? Di John Ceballos? John Ceballos. Ang body niya kung si Marlon Necesito, good morning man, check attendance lang. Yes. Ay, Good morning. Kay Mm. Joseph Pacifico. Good morning, Action Boy and Action Dorel. Gamonitor kami di subong sa barangay Baliwagan, San Enrique, Horada, Magbanwa, Sintos, Sorbito, Nochepo, kag Pacifico family. Thanks, Gid. Salamat man. Kay Ronnie Villanueva, mayong aga, saya asawa ko na Action Boy nga nagapamati gid subong kag iya pamilya. Ano ning score ni Dennis? Series 4-2. Clippers, Action Boy daog, batok sa Dallas. Ate, thank you kay Dennis pwede ka nang katulog. Bugtaw ka naman karon. Kaya Kagawad Melchor, Rombines, Action Boy, good morning man. Kaya Melvin Mahinay, good morning Action Boy. And Dorel, good morning man. Kay Ritzel Dondoyano, nga nagapagapi, samta nagapamati sa Action Radio. Thank Ritzel. you. Yes. Kay Juvie Monares, good morning. Cory Vidaha, Dra sa Kuwait, good morning man. Kay Sir Milili Oligo, Action Boy, sa Tangob. Good MM's morning. Bunny Cafe, good morning, Gid. Kay Reynaldo Poderoso, kay Jonah Gion, good morning. Esther Gallego, pag-greet lang ko no Gallego family from Quezon City, Action Boy. Kay Dato Puti, good morning. Action Radio, Action Boy, kay Action Dorel. Ari kami Nagasi. nagasi. Nagaluta. Japan. Nagaluta, guro na Charot nagasi. Kakonto si mo. Nagasaki, Do ka sigurado. Japan. Japan. At least the question ni kay Japan. So, Japan. Hindi pwede sa nagaluta. Nagasaki. Ito yung galino. Remia Garcia, good morning man. Si Lilian, yung amiga ta Lilian Bermudez. So, yung tamya si Boy Ebon gani. Happy birthday, Boy Ebon Liwata. Kay thank you, Dato Puti. Inadayo naman ko ni Dato Puti. Kay Winnie, ano naman? Winnie. Good morning, Action Boy, kag Dorel, watching from Purok, Gonzaga. Kay Iglen Lastimoso, good morning. Reynaldo Poderoso, good morning. Francis J. Camodia, good morning. Kay Gino Isese, nagapamati man sa Action Boy kag sa Energy Fans Club, good morning man ko no. Dennis Malaga, good morning. Happy coffeeing ko no. May happy coffeeing naglisubong. Happy Kay coffeeing. Inday Morning Breeze sa La Carlota. Morning Agora. breeze, actually na siya. Breeze na siya galit. Breeze na siya. Morning breeze. Abi ko ginag-greet niya si Breeze. Kay Kiwin Tikala. Good morning, Action Boy. Watching sa DN Villamonte. Yes, bala Dennis, new lugar na siya. Nagasi dyan. Barangay Nagasi, La Carlota, Senchagin. Nagasaki, ito yung galing Japan. Di ba? Correct? May Kawasaki, pag no? Japan. May Kawasaki. Damotor mo na yan. May Kawasaki, Ate, sige, Japan. May kilala kong atot siya subong. Kaya Jocelyn Arisivita Olak nagapamati man siya, Action Boy. And kay Jo Marie Navarra dira sa may Bago City. Si Sher Natividad mapa-shoutout siya ko naliwat. Pwede gid pwede ko namang pwede gid wala ginaya problema. Share Natividad. Yes, perfect. Sa kayo ni Dison, kay pare ko kutok Dison, good morning dira. Sa kay si pare Arlene Buerom bala kag si Kuana si Bujen Buerom daw ay nako kakakita sila. Anyway, Ramona Villanueva, good morning man dira sa may barangay Don Jorge Araneta, no? Action Boy, si Tita Belated Elsie, happy birthday si mo. kapamati man, ha? Ara si Manina Elsie. Yes. Belated happy birthday ni kay Ramona Villanueva. Birthday ni nagligad mo. Ate, sige, standby na kita sa atong dugang mga balita. Balitang Bayan, numero 1. Kag sa
aton mga ka-aksyon, nakahibalo ka mo bala nga sa sining nga panahon, Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin, nagadapyan na ikaw. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:26, detalye na sang mga balita nasyonal. Nagdangat na sa siyam ang patay matapos ang ibawian man sang kabuhi ang isahanon nga nakaluwa sa shooting incident sa Kabakan, Cotabato. Suno sa Kabakan Police, ang nagaisanon kung tani nga survivor sa incident na patay samtang ginabulong sa ospital bangod sa malubha nga pilas nga naagom. Ginpakabalaot naman sang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang pagpatay kay kag nagpromesa nga magapatigan sang independent investigation sa natabo nga massacre-style murders sang siyam ka mga motorcycle riders. Sunod sa BERMM, sa pihak ng insidente natabo sa guwana sa ilang jurisdiksyon apang ang mga biktima gin-identify bilang mga Bangsamoros. ginbawi ni Philippine Army Chief Lieutenant General Cirilito Sobihana ang una sining rekomendasyon nga ipaidalom sa martial law ang Sulu matapos nga natabo ang twin explosion sa Hulu nagligad nga semana. Suno kay Sobihana, ginabawi na sini ang rekomendasyon sa rason nga posible mayara pa sa mas maayo nga opsyon magluwas sa martial law. Dugang pa ni Sobihana, ginarespeto sini ang panindugan sa liderato sa national kag opinyon sang publiko. Si Sobihana amo ang Joint Task Force Sulu Commander sang 2017 sang ginpatuman ang martial law. Gin-insister sa isa ka opisyal sa 11th Infantry Division sa Philippine Army nga wala nagkulang ang security forces sa pagresponde sa intelligence report may angot sa twin explosions sa Hulo, Sulu sa naligad nga Simara. Sunog 11th Infantry Division General Staff for Civil Military Operations Spokesman Lieutenant Colonel Ronald Mateo, istrikto ang seguridad ng ginahimo sa Sulu apang mabudlay ng hibaloon ng giho sa mga terorista, ilabi na ang mga suicide bombers. Doon pa ni Mateo, makita sa tao kung paano ang mga soldado maghala sila kabuhi para ipatuman ang ginsumpaan nga ipabilin ang kalinong kagatawhay sa Sulu. Ginhimo ni Mateo ang pahayag sa pamangkot kung bala may kakulang sa seguridad ilamina ang otoridad sa intelligence reports nga nangabaton sa pamahog sa Hulu antes pa ang pagpang-atake. Ginbisitahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Hulu-Sulu agud personal nga lantawon ang lugar nga natabuan sang twin explosion nagligad nga semana. Ginpahayag sang presidente tuyo sa iya pagkadto sa Hulu agud ipakita ang iya paghatag importansya sa mga soldado kag pulis nga nagkalamatay sa insidente. Dugang pa ni Duterte sa pa sa katuyuan sa iya pagkadto sa lugar agud tungdan ang iya obligasyon bilang Commander-in-Chief. Una na ginkondenar sa Malacanang twin explosion sa Hulu-Sulu kag ginpanugyan sa publiko nga hindi magkumpiyansa sa tanan nga oras. Ang presidente gilayon man nagbiyahe pabalik sa Manila. Samtang ginapaabot nga sa September 4, mapasa na sa gintukod nga Interagency Task Force ni Presidente Rodrigo Duterte ang resulta sa investigasyon sa anomalya sa PhilHealth. Gintukod ang task force sa tuyo nga maimbestigahan ang mga aligasyon sa PhilHealth pareho sa pag-audit sang finances sang ahensya kag lifestyle check sa mga opisyal kag empleyado sini. Ang task force ginalakipan sang Department of Justice, Office of the Ombudsman, Commission on Audit, Civil Service Commission, Office of the Executive Secretary, Undersecretary Jesus Melchor Kitain sang Office of the Special Assistant to the President, kag Presidential Anti-Corruption Commission. Sunod kay Department of Justice Spokesman Undersecretary Mark Perete, ginatagan sang 30 kaadlaw ang task force para sa pagpasa sang report kay Presidente Duterte. Kag sa katapusan nga balita national, kumbinsido si Senator Amy Marcos nga mayara sa ebidensya nga maangot kay Health Secretary Francisco Duque III angot sa ginaligar anomalya sa PhilHealth. Sunod sa senador sa piyak nga ginpahayag ni Senator Panfilo Lacson nga wala sa ebidensya nga maangot si Duque sa isyu sang PhilHealth apang hindi makapalubag sa iyang pagpati. Dugang pa ni Marcos ang kinahanglan lamang ang mga usisaon sang maayo kag ginabi-abi sini ang partisipasyon sa Department of Justice kag Commission on Audit para mathagan kag bakitan ang tanan. Ginbulgar ni Marcos ang ibaluan sini bilang taga Ilocos nga ginaparagihan sa pamilya ni Duque ang opisina sa PhilHealth sa Ilocos Region. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Kag sa ato naman mga ka-aksyon,
Inyong imamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod gi Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!